May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag sumumabata nyo kami live sa FM station 91.1 FMR Bacolod. Kag yan na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. CHR nagsugod na sa ilang investigasyon sa Himamaylan Massacre. Isyu sa red tagging, ila ginatutukan. Plebisito para sa JVA gin-extend sang duha ka adlaw. Tricycle nagtuwas na bunggo sa modernized jeepney. 18 anyos nga pasahero sa tricycle naotdan sang kamot. Isa patay, isa pilason sa bunanay sa bilasunan sa Hinigaran. Kag sa good vibes, mas magarbo nga Maskara Festival ang pabuton sinigo 2023. Inataran sa Digicast Negros X. Sa number 10, kapin sa 25 milyones pesos nga social pension ang natalana nga ipanagtag sang syudad sa mga senior citizens antes matapos ang Hunyo. Masobra sa 8,000 ka mga senior citizens ang ginapaabot magabaton sang tiga 3,000 pesos nga ayuda halin sa Bacolod City Government sa ulihi nga semana sang Hunyo. Ini magluwas sa tig 500 pesos kada bulan nga Social Amelioration Fund nga ginapalabot sa Department of Social Welfare and Development. Sunod kay Councilor Celia Flor, katunga sang gintalana nga 50 million pesos nga pondo ang unahon nga ipanghatag sa mga nagaedad 70 anyos pasaka nga beneficiaries. Ang payout ipatuman sa mga kabaranggayan agud hindi na mabudlayan ang mga benepisyaryo sa pagkuha sang ayuda. Sandig sa natukod nga ordinansa, ang mga senior citizens nga wala sang ginkuha nga pensyon gikan sa mga government agency ang sarang makabaton sang tig 500 pesos nga social pension kada bulan halin sa LGU. Pamaagi ini agud nga may magamit nga financial assistance ang mga benepisyaryo para sa ila matag-adlaw nga kinahanglanon ilabi na ang pambakal sang maintenance medicines. Base hopefully tani per quarter tani no, pero daw tungod nga naano kita sa aton nga validation process nag 6 months kita. Pero ang plano naton ano kita ma-in sync kita sa DSWD para hindi sila wala balas sa confusion. Kung mag-release ang DSWD, ang national, ma-release man dapat kita the following week. Kaya para gin 6 months naman sa DSWD ka. O gin 6 months naman nila, no? So base 6 months naman nato na lang. Sa number 9, public hearing kung para dayon nun ang barangay kag SK election sa Negros Oriental ginapreparahan na sa karon sang Commission on Elections Region 7. Ang posibilidad nga ipospone ng barangay kag sangguniang kabataan elections ang ginapreparahan sa karon sa Commission on Elections Region 7. Ini bilang resulta sa pila ka mga insidente nga nagluntad sa Negros Oriental halin sa Pamplona Massacre kung sa diin gipatay ang anay gobernador sang probinsya nga si Ruel Digamo kag siyam ka iban pa. Ang nagapadayon nga investigasyon kag hearing sa amo nga kaso. Sunod sa COMELEC Region 7 Director Lionel Castellano, luyag nila mabatian ang sentimento sang tanan. Ang tanan nga mga banwa kang syudad sa Oriental ang gitungo sa 5 ka mga clusters kag ang hearing magasugod sa Hunyo 27 tubtob 29. Ang tanan nga mga sentimento sa mga pumuluyo ang kuhaon kag dipunon kag ipadala sa COMELEC Bank kag sila magahimo sang desisyon. Sa piyak sini nagapadayon ang preparasyon para sa BSKE elections sa iban nga mga probinsya sa rehiyon. Sa number 8, padayon ang paghatag sa nga bulig sa mga hog racers nga apektado sa pig deaths. Nagpartner man ang probinsya sa isa ka non-government organization nga nagatuyo man magbulig sa mga hog racers nga maka-negosyo. Sunod kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, may 400 ka mga hog racers ang nagbenepisyo sa idalom sa Project Hope kung sa diin sila mahatagan sang capital kag mabuligan man kung paano magpadalagan sang negosyo. Isa sa requirements sini amo nga dapat may smartphone para sa app nga magabulig sa recipients. Sunod kay Diaz,
ginatinguan nga sa mas madali nga panahon tigayon nga ma-release ang 2,000 pesos nga assistance sa idalom sang AX o kunang assistance for individuals in crisis situation. Damlag pa, nahataga naman sang free-range chicken ang pila sa mga hog raisers nga nagkalapat sang baboy. Sa June 19 nga datos, 152.7 million pesos ang balor sang kahalitan sa baboy. Pero suno kay Diaz, namutikan na nila ang pagdubo sang pig deaths, wala labot kang iban kay tungod nga naubos na o kung tuman ang pagnubo sang hog population, ang iban kay tungod nga amat-amat na nga nalikawan ang paglapta pagid sang masakit. In fact, may ara nakita iban gani nga project, no? Project Hope, no? Nga ang aton nga mga affected nga mga what you call this hog raisers again enlist man namon sa Project Hope nga ang ini siya nga collaboration with the partner which is Project Hope mahatag sang negosyo, no, nga app based, no, so ada sa cellphone nga negosyo, so kinahanglan may ada ka smartphone tiga kanila capitalization and buliga kanila padalagan. So we have about 400 recipients of this business, no, or livelihood projects. Sa number 7, duha ka mga persona arestado sa kampanya kontra iligal nga panahor sa Kabangkalan City. Wala na makapalagyo gikan sa mga pulisan day Jimmy Bocado kag Eduardo Tablason sa madakpan nga nagapatigayon sa Cara E. Cruz o Contumbo sa Purukto, Barangay Talubangi, Kabangkalan City kay nasang aga. Nakuha sa duwa ang 3 ka mga toss coin kag 457 pesos nga cash. Yara karon sa kustodiya sa Kabangkalan PNP ang duha kag nga nagkanadakpan kag kasuhan sang illegal gambling nga kaso. Sa number 6, tricycle driver nga may 8 ka mga pasahero ang nagtuwas kag nakabunggo sa modernized jeep sa Bacolod City. 18 anyos nga pasahero sa tricycle na utdan sang kamot. Nautdan sa kamot matapos na bali ang 18 anyos nga si Erica Losandes ng Sagay City matapos ini ang mahulog sa tricycle nga iginasakyan kag makabunggo sa isa ka modernized jeep sa Barangay Mansilingan sa Bacolod kahapon sang udto. Sa investigasyon sang kapulisan, nagtuwas ang tricycle nga ginamaneho ni Francisco Momfil III, 29 anyos. Bangod sa kabugaton sang karga nga 8 ka mga pasahero. Wala na kontrol ni Momfil ang manibela nga nagresulta sa pagkabunggo sini sa nagapadulong naman nga modernized jeep nga ginamaneho naman ni Romeo Perolino. Gindala sa ospital ang mga biktima nga kalabanan pasahero sa tricycle para mapabulong. Sa number 5, isa patay isa pilason sa bunanay sa bilasunan sa Banwasang Hinigaran. Patay si Albert Libria, 29 anyos matapos bunon sa dughan. Sang suspetsado nga gikilala naman sa kay Jonathan Nasaral. Naglungtad ang insidente pasado alas 11 kagabi sa isa ka bilasunan sa Barangay Kiwi, Banwasang Hinigaran. Sunod sa kay Police Captain Lionel Adulacion, Deputy Chief of Police ang Hinigaran PNP, unang gintumba ni Libria ang lamesa nga ginausar sa namatyan. Rason niya ginpalapitan siya ni Nasaral para kuntaan ni istoryahon. Apang mahimo na aking si Libria nga nagresulta sa wala paghangpanay kag tungod pareho nakainom, natabo ang pagbunanay. Unang ginbuno ni Libria si Nasaral, apang wala nalabot rason nga iya pa ini nga ginlagas tubtob sa sulod sang balay. Tungod sini, nakakuha naman si isang kutsilyo si Nasaral kag nabuno si Libria sa dughan. Detain karon sa Hinigaran PNP si Nasaral. Sa number 4, it's a go ang bulk water project sa Negros Occidental. Ini kasunod sa presentation nga ginpatigayon sang mga consultant kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kahapon. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, 1.2 billion pesos ang project cost kag 100 million pesos naman ang proposed equity sang probinsya, lakip man ang water rights sa ginapaabot nga joint venture agreement. Matapos ang feasibility study presentation nga aprobado sang gobernador, sunod kay Diaz, ang Investors Forum naman sa bulan sang Hulyo. Sa karon may 4 ka mga kumbuyahan ang nagpabutyag sang interes, ang Aboitiz Group,
ang Suez, Manila Water kag San Miguel Corporation. Santo sa timetable ang tanan suno kay Diaz kag sa Agosto ginapaabot nga masugura na ang procurement process. Tuyo sang bulk water project nga mapuna ng kakulang sang matinlo nga water supply sa probinsya. Yara na sa mapilian nga partner sa JVA ang pagpili kung diin igatukod ang bulk water plant sa imbang sa Talisay o kung sa Malugo nga nasakpan sang Ibi Magalona kag Victorias. Ang Talisay sila ay Ibi Magalona, Victorias, Manapla, Lakip na Bacolod ang tuyo maserbisyuhan sang bulk water project nga ginapaabot magaproduce sang 31.5 million liters per day. Sa karon ng basiwa, suno kay Diaz, ang wala pa man nakapadala sang letter of intent sini sa probinsya. Yes, ang water rights ka province and then ang 100 million more or less nga aton nga subsidy bali aton nga equity man sa aton nga nga project so that ang aton nga provincial government entitled man to a seat in the board no kag magupod padlagan sa sina nga kumpanya so that ang aton nga joint venture partnership mas maayo ang iya nga pagpadlagan with emphasis of course sa kaayuhan sa aton mga pamumuno. Sa number 3, plebisito para sa JVA ang extend sang duha pagid ka adlaw. Samtang pamunuan sa Sineco nagapaandam sa mga empleyado nga mag-upod sa strike nga sarang sila makakas sa serbisyo. May report si Nico Delfin. Ginkumpirma ni Sineco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore nga ginpahanugutan na sang National Electrification Administration ang Hunyo 8 kag 9 nga duga nga duha ka adlaw para sa natalana nga plebisito para sa joint venture agreement. Inagudman nga matagaan sang kahigayonan ang kapin 210,000 nga mga member consumers nga makaboto pabor o kun indi sa kasugtanan sa tunga sang Prime Electric Holdings Incorporated kag Central Negros Electric Cooperative. Nga the usual inyo nga presinto kun regular election sa aton nga local or sa aton mga district elections sa mga directors. No, it's a usual assigned school like in Pahanukoy, Medalya, no, except I think City High School, gibalhin naton sa Mabini Elementary School. No, ang sa Singkang it will be in Rizal Elementary. No. So on so forth. Ang usual nga kaladtuan kag ginambutuhan ta amo man Japon. Ang Hunyo 24 kag 25 kag Hulyo 1 kag 2 among una nga 4 ka adlaw nga naaprubahan para sa plebisito. Si Mayor Albi Benitez nagpabutyag nga makabig nga white night ang kasugtanan sa tunga sang Prime Electric kag Sineco nga sarang makaluwas sa mga konsumidor. Inisapyak man sa mga pagpamatok sang anti-JVA coalition. Kung distress ang operations, ginagamo sa daw savior. Dapat gani white night sila noon. Samtang nagpangabay man si Lapore sa mga katapos ang Sineco Union of Rational Employees o Concure nga hindi pagdayono ng strike agud hindi maapektuhan ang serbisyo sang distribution utility sa mga konsumidor. Nagpahanumduman siya nga sarang makaka sa mga empleyado nga magbiya sa ilang nga trabaho. We find it unnecessary to strike, no, and we just pray nga with that move hindi lang ma-distract or ma-disrupt ang operations sa Sineco. If there is already disruption, I understand Doli will assume jurisdiction and those who will not be returning back to work will be forced to assume their task. Itaan taman ng obrada. May kapin sa 300 ka mga empleyado ang katapos ng cure. Silang nag-file sang notice of strike sa National Conciliation and Mediation Board. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, New People's Army ang nagsiling nga nagkonsabo ang PNP kag Army para itudlo o kun ipasibangod sa NPA ang massacre sa Himamaylan City.
Sa statement ni Ka JB Regalado, ang spokesperson sang Leonardo Panaligan Command ng NPA, iyagin siling nga ginkonsabo sang Philippine Army ang PNP para ipasibangod sa NPA ang ila ginagkabig nga makasiligni nga krimen. Ginhimo-himo lang sunod sa kay Regalado ang istorya para mapasibangod sa NPA ang kahimuan sa 94th Infantry Battalion. Dugang pa niya, ang pamilya Fausto ang katapos Bobby Kafa o kun Baklayan Bito Kabagal Farmers Association, isa ka organisasyon nga nagahatag sang serbisyo sa mga mangunguma. Sunod pa kay Regalado, biktima sang red tagging ang amo nga organisasyon. Iya man ginsiling nga wala sa listahan sang NPA ang padre de pamilya nga si Rolly Fausto nga isa sa mga napatay kag wala man sang criminal record ang pamilya Fausto kag labaw sa tanan wala sang utang nga dugo sa pumuluyo. Kahapon ginsiling sang Himamaylan PNP nga may saksi na sila nga nakuha angot sa natabo nga massacre kag ang saksi nagsiling nga ang mga armado nga suspect ang nagsinggitan nga mabuhay ang NPA matapos ang pagpaniro. Bagay nga sunod sa NPA, ginhimo-himo lang. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Nagsugod na ang Commission on Human Rights sa ilang moto proprio investigation sa natabo nga Himamaylan Massacre. Padalman nila ang red tagging issue sa pamilya. Sumuso kay Vincent Para, pamuno ng CHR sa probinsya, nagingyo na sila sa mga dokumento halin sa initial investigation report padulong sa crime scene documentation gikan sa Himamaylan PNP. Napatod naman nila nagikan sa karulaan sa Kabangkalan City si Emilda Fausto, kag sa tayasan sa Negros Oriental naman ang bana nga si Rolly. Magapadulong sa karulaan si para magpangusi sa pagid. Sa Webes, tuyo man nila nga istoryahon ang nakaluwas nga anak nga nakabaton sila sa impormasyon nga na red tag ang pamilya kag hindi ang luyag nila nga mapadalman. May impormasyon man nga nagaserbi informant sa military ang bana. Sa kasubong nga mga kaso, may 100 days nga ginahatag para makasabit sila sang report sa regional office ng CHR nga magahatag man sang assistance sa pamilya sang nahulan kag sa kasubong nga kaso 50,000 pesos ang balor sang assistance. Kami mga information man nga nagasiling nga daw kagi sila red tag nga pamilya. So kaya human rights issue ng red tagging inang madel deeper kami manda sa red tagging issue. Makadto kami sa barangay Carolan. At the same time katuan man namon ang bata nga nag-report ni babae nga ara sa pinabista. Sa sinina Thursday may press release man ang military nga kuan siya inang military informant. Bali siya ang doon nag-facilitate kuno magpa-surrender sa ibang mga rebelde. Doon mo nang ang kuan sinadra which is probably doon mo nang gintira siya. Sa Good Vibes, Mascara Festival celebration sa Oktubre ang ginapreparahan na sang syudad. Anay Festival Director ginakalipay nga liwat makaupod sa selebrasyon. Mas maayo nga Mascara celebration ang ginpasalig ni Mayor Albi Benitez karon nga 2023. Gani karon pa lang ginasugura na sunod sa iya ang mga pagpanghanda para sa tuigan nga okasyon. Ginsiling man sang alkalde nga magahaylo sila sang expertise sa mga may experience na sa paghandle sang Mascara Festival. Kasubong na lamang ni Ellie Francis Tahanlangit nga naging anay Festival Director sang tuigan nga selebrasyon. Ginakalipay naman ni Tahanlangit nga liwat nga mangin kabahin siya sang Mascara Festival sa idalom sang Benitez administration. Siya ang naging anay Festival Director humalin sang 2004, tubtub 2012, kag 2016, tubtub 2019. I am very optimistic. We are going to bring the Mascara to heights it has never been to in the past. I have always believed, ever since I started in 2004, that the Mascara Festival is bigger than all of us. It cannot be held back by politics.
nor can it be held back by personal interests. Barb, more than 3 months to go kag masako ng preparasyon. Dapat gid nga handaan min kay damo ang ga-expect pagid sa mas maayo pagid nga maskara. Bungga na sila mas bungga pa kuno sa buhat ug bali mayor. Kaagam ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.